Kaylin Alcantara looks edgy sa iya bagong nga role sa Shining Inheritance. Malayo sa iya usual nga bright and cute outfits, suksok ni Kaylin sa iya Instagram photos ang black leather mini dress kag knee-length boots. May suksok man ini nga large gold chain. Caption pa sini, meet Juana de la Costa. #Shining Inheritance this 2024. Ang Shining Inheritance ang Philippine adaptation sang hit Korean drama. Isa ka sweet birthday message ang ginpakigbahin ni Bianca Umali sa boyfriend sini nga si Ruru Madrid. Sa iya IG, ginpost ni Bianca ang picture ni Ruru. Nagpasalamat man si Bianca sa nobyo sini, kag ginpahayag pa nga blessing si Ruru sa iya kag sa tanan nga mga ginabuligan kag gina-inspire sini. Suno pa kay Bianca, si Ruru ang ilaw ng kanyang buhay. Samtang padayon ang aksyon niya eksena sa Black Rider. Mangin madinalag-on nahihan si Romana sa plano nga pagpatay kay Nolan, samtang si Sasha ipasunog ang naistaran sang illegal settlers. Bantayan sa Black Rider pagkatapos ng 24 oras.